Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, tricycle driver patay sa aksidente nga nagluntad sa siyudad sa La Carlota. Nok po nagpanumdum nga hindi pagamiton sa iligalang bonus nga ilangan na baton. Sa balita nasyonal, sa pena para kay suspended Bucor Chief Bantag, gina-issue na sa DOJ. Administrasyon Marcos kumpiyansa nga mapanubo ang poverty rate sang Pilipinas. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon ni adlaw Miyerkules, Nobyembre 16, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may... Good morning mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Do tuyo ka pa, hindi man? Tuyo pa gid eh. May ilang kuya wala do issue gani wala sa imo yan tuyo kuya. Nagpulaw ka naman kagabi. Di pwede nga tuyo ng tawo. Nagpulaw ka kung gabi. May ilang kuya wala. Pulaw gabi. Importante ari ko diya. Di ba? Kaya nakabangs. Yes. Munang importante da nga ari ka di kang nakabangs. Abnormal na yung tao nga wala ka katuyan. Abi ko normal ang tao nga wala bangs. Ay, amo na. Makatakdan, makadayon. Good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton ni FB Live. Sa aton dira nga mga market vendors, no, sa mga merkado naton dira publiko sa Libertad Public Market, dira sa may Burgos Public Market, mga aga dira sa inyo, no, sa may Sumag, sa Sumag Vendors Association dira, mga aga dira man sa may nagapangape ha, sa mga kapihan dira, mga aga dira sa inyo, aga pa nga nagapalangape, good morning sa inyo, no? Yes, Doon good pa din morning. nagsulod yung ako ng mga kwanaw. Kaya wala magin man may ka-comment. Wala gid man ka-comment. Si Dennis Richard Tibor Roma lang. Good morning ko no. Harap na saya. Good morning man. Hamal ni Ray Flores Barrioga. Kag Raymar Beranyo Lingoste. Good morning man ko no. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat and keep safe ko no. Thank you so much. Sa imo yung sulod na ako yung lagi jab. Banks for all season. Ay nano na mo yung Facebook yun. Ano ko no? Banks for all season. Paano ni nag for all season? Kasi subong lang tinga winter season nagwa. Tatlo nga pala dance. Seasonal banks niya. Yes. Iya, banks for all season na naman. Sir Eddie Laus, good morning man. Nagapamati lang sila ni Nana Isabel. Sa Victorias. Yes, good morning. Dira sa inyo. Kasi sa tanan man mga taga-Talisay, taga-Silay. Good morning. Taga-Bago man, may nga. Taga-Bago ma. Kompleto na probinsya sa Negros. Taga-Hinubaan, taga-La Castillana, mga taga din pag Isabela. Yes. No, mga taga-Hinigaran. Memorize mong kuan ang mga towns and cities sa Negros Occidental. Yes, of Ay, course. very good. Nakantuan mo na tanan. Yes, of course. Tanan, Ged, nakantuan mo. Kaya parang dumablo kasi may ara. Kandunay, kanto ka na? Yes. Okay. Ano pang mga lugar nga posible way mo grabe nga ko ano ako Katugid kuya, hasta sa Oriental, pero ako lang naubos ang Oriental. ako guro no naubos kong Oriental pero labay lang Labay lang. Wala gid siling yan naka. wala nga daw nagkadtog Ako yan doon naka, kuya, kumbaga, bisa kandunay, nakahilamos ko. Sa Isabela, nakapangalimog. Sa Moises Padilla, nag-inhale. Ano na bala? nakapangapi Ilang labay lang. Yes. mas damo ko so nga nakatiner-tiner mga 5th district nga mga towns and city dira sa kwan sa 5th district. Perfect. Sang time pa bla ni Congressman Iggy Arroyo bla nagtaliwan na. So at least nakadtuan tang tanan nga mga lugar diri sa aton probinsya. True. Before we travel to other destinations. Sige, standby sa mga balita lokal. This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahangin. Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, patay ang driver sa tricycle sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sang barangay Kubay sa siyudad sa La Carlota pasado alas 5 takna sang Lunes sang hapon, Nobyembre 14. Ang napatay ginkilala kay Freddy Rivera, 63 anyos, kag residente sa sitio Kaingalan, Barangay Lagrana, sa Amuman nga siyudad. Sunod kay Police Staff Sergeant Reno Gerson, investigador sa La Carlota PNP, si Rivera ang nagamaneho sang di pasahero nga tricycle kapadulo na kuntani sa Barangay Lagrana sang nagluntad ang aksidente. Ginpahig sa mga pasahero ni Rivera nga antes pa lamang siya makahalin sa paradahan, nakita na nila ang driver nga nagapamanyos. Sa initial nga findings, gin-stroke si Rivera samtang nagamaneho, kag bangod nga wala na siya naniya makontrol ang manibela sang tricycle, nagdiretso ini sa kampo sang tubo. Samtang ang 8 ka mga pasahero ni Rivera arakangkon lamang sang mga minor injuries. Nagpahanumdum ang Negros Occidental Police Provincial Office sa tanan nga PNP personnel nga gamiton sang husto ang mabaton nga bonus ug cash incentives. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, hindi pagamiton sa iligal ang mabaton nga benepisyo ilabi na sa panahoro kon iligal nga droga. Dugang pa ni Catalogo ang PNP Finance Service ang masami nga nagapanumdum sa tanan nga kapulisan sang husto nga financial literacy. Ginpanugyan man sa NOCPO ang proper investments kag management sang kwarta agon masiguro nga mapuslan sang kapulisan ang pribilehiyo nga ginhatag sa ila. Nabato na sa mga uniform kag non-uniform personnel sa NOCPO ang ilang bonus kag cash gifts gikan sa headquarters ng Philippine National Police. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, kahapon sang aga Nobyembre 15, nagsulod na sa mga payroll accounts ang PNP personnel ang ilang bonus kag incentives. Ang bonus nga pagabatunon sa mga PNP personnel pareho sa ila isa ka bulan nga net pay. Dugang pa ang tanan nga PNP personnel bisan ano ang ranggo ang may 5,000 pesos nga cash gifts nga pagabatunon. Patag ni Catalogo, hindi eligible nga makabaton sang bonus nga cash gifts ang PNP personnel nga suspendido o kung may ginapakatubang nga kaso nga may yara na sang finality. Ginadumilian sang Philippine National Police ang pag-solicit, pagpangayo o kung pagbaton sa regalo sa mga kapulisan. Sa idalom sa Presidential Decree 46, kinakabing nga illegal ang solicitation kag may penalidad nga mahimo ipatong sa pulis nga madagpan nga nagahimo sini. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, ginpahag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga dapat mahangpang sang kapulisan nga subong nga panahon, halos tanan ang nagakinahanglan sang bulig kag ginakulang man. Dugang pagin palayag man ni Azurin nga mahimo lamang makaselebrar sa simple nga Pasko ang kapulisan. Suno pa kay Catalogo, ang madagpaano kon ginreklamo nga nagapangayo sa solicitation kag regalo ang mahimo pasakan sang kaso administratibo o kon kriminal. Ginpahayag naman ni Omar Diaz utod sa biktima sang pagpanglutang akon sa pagpatay nga si Brian Diaz nga ginluthang sa Barangay Estefania nga nagapati sila. Nga may kang tanan sadto sa kaso nga rape ang rason sa pagpatay sa biktima. Suno kay Omar, posible nga pagtimalos ang rason nga pagpatay sa biktima bangod sa pagpanghimulos man sinisadto sa bata sa iya live-in partner. Ginapatihan man sang utod sa biktima nga gun for hire ang suspetsado nga nagpatay sa iya utod. Suno pa kay Omar nga antes paginpatay iya utod nga may yara na tawo nga hindi sinikilala nga nagabalik-balik sa restaurant sang biktima sa Barangay Estefania apang ginpamayan lang. Madumduman isa lamang kasuspetsado nga nagasakay sa motorsiklo ang naglutang patay sa kay Brian Diaz. Ginpahag naman ni Police Station 8 Commander Major Jory Puerto nga wala diri sa syudad sa Bacolod ay isa sa person of interest nga nagpatay sa negosyante nga si Jerry Gasendo sa tong Nobyembre 2 sa Barangay Tangub, syudad sa Bacolod. Sunod kay Puerto, isa ka person of interest na dakpan niya mismo bangod sa kasong illegal nga droga sa tong hepe pa ini sa isa ka banwa sa norte nga bahin sa probinsya apang nakagwa sa prisuhan matapos na prubahan ang plea bargaining agreement. Dugang pa imbolbado man ini sa shooting incident sa syudad sa Bacolod sa tuig 2019. Palayag pa ni Puerto, ginahulat sila yung desisyon sang bata ni Gasendo nga magpasaka sang kaso, bangod karon na hadlok pa ini suno sa hepe.
Masobra 300,000 pesos naman yung balor sa illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa CDEU BCPO sa bypass operation launa pasado ang tak na sang kahapon sang aga Nobyembre ukon karon na nga kagahon sa Purok Ilak, Barangay Juan, siyudad sang Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Laina Mabunay alias Love, 33 anyos kag nagapuyo sa mga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mugato, si Mabunay ay nakabing nga high-value individual kag akto nga nagbaligya sa illegal nga droga sa pulis nga nagpakuno-kuno buyer. Nakuha sa iya ang 17 ka transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Ginabulwanta 51 ka gramo ang kabugaton sang nakuha nga suspected shabu nga may standard drug price nga 346,000 pesos. Si Mabunay ang nahunong karon sa custodial facility sang BCPO Police Station 2 kada pagatuban sang kaso sa paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165. Ginkumpirma ni Councilor Jason Villarosa, chair ng Committee on Tourism sa SP, nga hindi na pag-usar sa Dalan Lacson bilang festival site sa pagsaulog sa Baccalaureate Festival 2023. Sunod kay Villarosa sa iyang pagsinapol kaupod ni si John Stephen C., festival chairman sa kahiwatan, magaserbe nga festival sites ang the Upper East Avenue, kag Bacolod City Government Center. Dugang pasang konsehal base sa iyang pag-istorya kay C., hindi na pag-usaron ang Lacson bangod sa madamo nga feedback sa lugar, nakip na mo naganegosyo sa lugar kagang issue sang traffic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 12 minutos sa nagaligad sa atak na nga alas 6. Suspenda para kay suspended Bucor Chief Bantag, gin-issue na sang DOJ. Samtang Administrasyon Marcos, kumpiyansa nga mapanubo ang poverty rate sang Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Good morning dira kay Luke Nicor sa Barangay RSB sa Lacarlota no? Yes. May paginsaylo, aragapon sa Lacarlota, Aragapon sa Barangay Lacarlota. RSB. Sige. Siling ni Dennis niya, bakan laon kuno kadto ka na. Ora. Basta kadto kayo sa kanlaon. Wala nagambal specific nga lugar. Bakan laon. Sige. Bakan laon na. Ikaw kita karoy haboy ko. Cielo Billones Arevalo, good morning dira kag dira sa may E. Lopez sa Silay, na? Jean Alvarez from Cadiz City, good morning man sa imo.
Sa kay Ephraim Arus, dira sa may ano gani? Shirley's Litson Manok. Yes. Shirley's, no? Shirley's. Lipat ko. Ay basi hindi Shirley's balaw na naman. Lipat ko sa sumag. Lipat ka nga kay way ka to ka bakal mo. Wala free taste mo. Ay ano? Wala free taste. Free taste. Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod, morning man. Si Alex Montesa, no? May agad sa imo. Sige. Sa ako naman di wala pa nagsulod. Why? Teresita Haga Dinora. Kay Ervin Bayadog, pwede ako, no? Jocelyn, good morning man. Kag classmate ko man da Edwin Escopel. Merly Gonzaga, kag Christine Minyes Villalobos. Si Ma'am Loing Melos, ara man siya, no? Good morning kag kay Migo naton Melchor Melos. Sige, go, ara na ka. Kay Ervin Bayado, good morning. Kag kay Mon man ko no, always ginagalantaw balita niyo pod family Bayadog sa Tacoling kag sa mga amigo da sa Bantug. Hello, good morning. Atia Kim Eriman, hello ating, good morning dira sa imo. Kay Faustino Capilio Navarro Jr. may agaman. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo. Nag-snow na to sa election, boy. Gapo, November nag-start 14 ko no, nag-start na ang snow. Happy snow and foggy afternoon ko no. With Dr. Matt Mayo. Yes, hello Doc Matt Mayo. Ga-invite sa gani kung gusto ta kuno mag kauna scramble or halo-halo. Dalalantas ang kuan, dalalantas ang panakot. Bulutangan. Panakot. Oo, bongga no. Ang snowflakes, gino niya snowflakes. Yes. Lainas na sa skyflakes man niya. Imo na yung paborito. Yung ginakaon, wala tagduwa ka putos kada aga. Bongga. Tanay makapuli, di si Mamban, padala ko snowflakes ba? Tanay no. Sige mo lang, Mamban. Pwede mo madala. Mambal ko si Dukmat mo. Hindi pa budlayan, hindi nila. Ano man nila yung... Di amo. Sino pa da? Kay Maricel Pampliega, good morning. Watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Yes, morning dira sa taga Himamaylan. Yes. Salis Litson gle. Salis na ka man niya, Action Boys. Shirley, gle dito sa Tubang Golden Field. Golden Field. Patahan niya, patahan. Kay Johnard Romero Ronamo. Good morning, watching from Sagay City. Hello, good morning. Good morning dira sa imo, ha? Morning man dira kay Maninoy mo one ball galyo sa may Las Vegas. Kay Maninay Alma. Hello. Yes, good morning. Sa amigo komanda kay Guy Fuentes dira sa California. Din sa kabayan sa California si amigo Guy man. Makota siya. Guy Fuentes, good morning dira sa imo kay sa pamilya Fuentes dira tanan no sa California. Yes. Sa kay Miss Josephine Lacson. Good morning. Daw last day sa mong sa iyang apostolic mission. Kaya apostolic mission to sila sa Florida. Wow. So last day sa mong babalik na sila sa New York. Balik naman na sila guro kay napangita sila sa iyang akuan sa iyang apo. So last daw basta to last day tayo November 15 to sila sa mong, di ba? Na, last day sa mong, no. Morning dira sa inyo kay Mr. Rodolfo Lacson, no? Sa kay mga kumare ko da, Teresa Linaha Kayaw, sa kay mga taga-bago na, kay Virgil Legaspi Coloso, Jean Buerom, Lalaine Grace Ibarra, good morning dara sa inyo, no? Yes, kay Ma'am Luisa Melos, Choromela Arevalo, Teacher Romela, kay Melchor, kay Shelo, Excel Faye, Excel Faye. Kaya sa tanan yung mga taga Nahaba Elementary School, Tabukol Extension. Nahaba. Good morning, dira sa inyo. I think Hi, Sir Febus, dira, may aga. Nadaw ka kadto ko bala sa Nahaba na Very good. sa Tabukol da. Nakadto na ko. Kalayo na da. Layo gidi. Kuan bukid na siya. Sumur siyang alagyan. Ang alagyan. Pwede ka man tikagi sa bago. Tikagi man sa Maaw. Mas lapit sa Murcia, guro. Kag mas okay ang dalan. Russell Gomez, good morning man. Okay na, James? Wala pa. Wala pa. Kaya tanaw ko din akong tsura, kaya decide ko kung mabangs ko sa championship game sa Saturday lang. correct. Kung hindi. Tunan ko danay. Kaya ba siguro? Feeling ko, ang Action Radio, mga Action, may championship game kami sa Saturday mo. Sa isa ka tournament nga ginintrahan sa Action Radio.
ma-championship na pero tinga saka sa Aksyon Radio daw sa elimination daw pila man ka perde pero naka-qualify para sa finals. Yes, championship. No? Hasta nga naglambot kita championship. Joe Art Mandagit Tones, Morning Man. Standby na sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 23. Detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita nasyonal. Nagpapanahog na ang DOJ sa supena kay Suspended Prisons Bureau Chief Gerald Bantag angot sa kamatayon sang broadcaster nga si Percy Lapid. Ay ni supena na pitsahan Nobyembre 14 nga nagamando kay Bantag nga magtambong sa preliminary investigation hearing sa Nobyembre 23 kag Disyembre 5. Sunod kay Senior State Assistant Prosecutor Charlie Guhit, ang supena ang ginserbi sa kanapusan nga address ni Bantag sa siyudad sang Caloocan. Apang inklaro ni Guhit nga wala na nagatiner sa mga lugar si Bantag, halin nga ini siyang gin-appoint sa Bureau of Corrections bilang Director General. Wala naman sang impormasyon ang Senior Prosecutor sa ginaligar address ni Bantag sa siyudad sang Baguio. Una na ginaangot si Bantag ginaligar mastermind sa pagpatay kay Lapid sang nagligad nga bulan. Nagapati si Senator Ronald De La Rosa nga hindi mahimo sang National Bureau of Investigation kag Philippine National Police ang drawing nga investigasyon bato kay Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Inireaksyon ni De La Rosa sang mapamangkot angon sa statement ni Bantag nga nanawagan sa pagparahog sa pwesto ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla tungod sa alegasyon nga nagapasilabot sa investigasyon sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Subong nga madamo nagkatutok sa kaso sa pagpatay kay Lapid, kumpiyansa si De La Rosa nga manindugan ng PNP kag NBI sa resulta sang ila investigasyon. Kumpiyansa naman ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga masarangan panubuon ang poverty rate sang pungsod sa 9% sa 2028. Sunod kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, masarangan nga labuton ang mga target sa piyak sa mga hangkat sa pungsod pati na ang manasing inflation rate. Dunga pa ni Balisacan, malabot ini paagi sa pagdihon sang maayo kag di kalidad nga trabaho kag pag-areglo sa social protection system kag iban pa. Ginhimo ni Balisacan ang pahayag matapos ang pagpigisapol kay Presidente Marcos sa Malacañang. Pahayag pa sa Planning Secretary ang pagpanubo sa 9% nga poverty rate ang kamahin sang Philippine Development Plan 2023-2028 sang administrasyon. Una nang ipabutyag sang presidente nga positibo ang masunod nga GDP sa pungsod.
Ginpasiguro naman ni Senator Amy Marcos na hindi makakasalistahan ang 600,000 kapamilya sa idalong sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sunod sa Senador, nagapabilin nga eligible ang nasamit nga kadamuon sang pamilya para sa conditional cash transfers ng gobyerno. Una diri, nagpangay isang update si Senator Risa Hontiveros angkol sa status ng mga benepisyaryo sa deliberasyon sa ginadusong nga 2023 budgets ng Department of Social Welfare and Development. Ginpamangkot man ni Hontiveros kung matuod nga may ginpanas nga 600,000 kapamilya nga hindi na mapangita ang ulihin nila nga address. Bilang depensa, ginpahayag ni Marcos nga naresolbar na ang issue sa 600,000 ka beneficiaries kaga matuod na dugangan pa ang nasambit nga numero. Samtang ginreport nga wala na sang bird flu ang probinsya sang Bataan sa Memorandum Circular sa number 39 series of 2022 sang Department of Agriculture. Gindeklarar ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang avian influenza freedom sang Bataan. Marso karon nga tuig siya nagpositibo sa H5N1 ang isa ka backyard duck farm sa Bataan. Suno kay Panganiban, matapos ang insidente, nagpatigayon ang Department of Agriculture kag ibang pang ahensya sa investigation, immediate depopulation, cleaning kag disinfection, movement restrictions kag surveillance sa apektado nga lugar. Sa datos ng Bureau of Animal Industry, nagapakita nga wala sang bird flu cases nga report sa Oktubre 14 to 20 sa tuig. Sa records ng DA, siyam tanan ka riyon, 18 ka probinsya, 68 ka banwa, kag 136 ka barangay ang apektado sang bird flu halin sang Enero tuig 2022. Sa katapusan nga balita national, gin-appoint bilang undersecretary sa Department of Health and ang epidemiologist ka infectious disease expert nga si Dr. Eric Tayag. Antes gin-appoint nga undersecretary ng spokesman sang DOH si Tayag. Nagserbe man nga pinuno sang Knowledge Management and Information Technology Service. Samtang wala pa sang ginpagawa nga anunsyo sa ang Malacanang sa appointment ni Tayag. Ginpangayoan man sa media ang DOH sang pahayag angon sa appointment pero wala gihapon sa sapatub-tub sa karon. Nagwa ang balita halos isa ka bulan matapos ang kontrobersyal nga pag-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay anay PNP Chief Camilo Cascolan bilang Undersecretary sang DOH. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning, danay kay Stella Maricelis, kay Homa Lumena. Good morning man, Leds Bagyos Atanasio. May aga ko no sa tanan nga pumuluyo sang barangay Kamalubalo sa Nigaran kay tatay niya Rudy kag nanay niya Wela Bagyos. Salin ni sa La Trinidad Benguet. Mga ka-aksyon ninyo ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Podcast Fred Salanga. Palagay kita sa Action Balita Morning Edition o podgapon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Live